ka mga individual sa Iloilo City ang nakabato na sang first dose sang COVID-19 vaccine. Nagpangbalay-balay ang vaccination team sa barangay Calumpangmolo sang Biyernes. Gimpang bakunahan ang mga persona nga may balatian kag hindi na makapadulong sa vaccination site sang barangay. Bangod gimpalapit kag gimpahapos sa mga pumuluyo ang pagpabakuna, gimpasalamatan ini sa mga residente. Gani gimpahayag ni Mayor Jerry Treñas, magapadayon ang vaccination sa barangay. Why kita yung problema sa ibang vaccination sites, even the barangay vaccination site at Kalumpang, why kita problema, no? And nalipay gid mga tao dito. As long as we have vaccines, we will continue to do that. Ang aton nga ginalantaw nga 5 ka adlaw sa Kalumpang, after that 5 naman ka adlaw sa Kalaparan, after that 5 naman ka adlaw dito sa San Juan, 5 naman ka adlaw sa Boulevard. And then masaylo kita sa East Baluarte nga gym para nga ang tanan nga mga stroke victim, elderly nga ara dira sa tatlo ka Baluarte, North, South, East, i-cater ta. Basta nga bugabog. Hulyo 9 sining nga tuig, may kapin 100,000 na ka mga individual sa syudad ang nakabaton sang first dose sang COVID-19 vaccine o kon 22% sang 450,000 nga target bakunahan. Masobra naman sa 17,000 o kon 3% ang nakabaton na sang second dose. Padayon ng vaccination sa Iloilo City gamit ang mga bakuna gikan sa national government. Subong nga semana may 720,000 doses ang mag-aabot nga bakuna para sa Western Visayas. Ini ang tulungaon sang 8 ka mga syudad kag probinsya sa rehiyon. Sa ini nga semana may gina-expected na nga mga bakuna. Ang hambal sa akon ni Secretary Vince nga inasang aga for Western Visayas, ang total nga ipadala nila diri is 720,000 doses. That will be divided among the different LGUs. There are 8 LGUs. No? Sa Hulyo 18 naman, mag-aabot ang 18,000 doses sang AstraZeneca vaccine nga gimbakal sang syudad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Reaksyon sa mga Ilonggo fans sa natapos nga Binibining Pilipinas 2021 aton ibaloon sa sining nga report. 34 ka mga beauty queens gikan sa nagkalain-lain nga syudad kag probinsya sa pungsod ang nagpaindis-indis agod makakuha sang corona sa Binibining Pilipinas 2021. Isa sa mga top contender ang pambato sang Iloilo City nga si Karen Mendoza. Nakasulod siya sa top 13 sang kompetisyon. Lutaw ang iya kaanyag sa swimwear kag evening gown competition. Nakuha man sini ang minor award bilang Miss Pizza Hut. Bisan wala nakuha ni Mendoza ang corona, ginapabugal gihapon siya sang iya mga supporter. As one of the admin of Karenfinity, super proud gid ako kay nang Karen sa iyang performance kagabi sa Binibining Pilipinas. And I know nga ginubra na gid ang very best na para maging proud ang kapwa naton Ilonggo kag mga tawo nga gasuporta sa iya. From swimsuit, long gown, and Q&A. And I know nga hindi madali ang iya journey pero nagbato gid siya para sa crown and sad man sa result. I know nga everything happens for a reason and hopefully ma-join gid siya liwat sa other national pageant like Miss Universe Philippines. Gusto ko lang ipabalo kay ng Karen nga she may not win the crown pero para sa amon she's already a winner and no matter what, ari lang kami nga magka-support sa iya and still congratulations, you made us Ilonggo and Karenfinity proud. We love you and see you soon. Nag-trending naman ang pamangkot sang television show host nga si Boy Abunda para kay Mendoza. Ngayon madalas nating naririnig na it's okay not to be okay. My question is, when is it okay not to be okay? And when is it not okay to be not okay?
You know, sometimes it's hard to move on, especially that if we lost our loved ones, when we're depressed, when we have anxiety, but most of all, when we want to move forward in life. You know, my favorite saying in a movie, Disney, Inside Out, is embrace your sadness, because in embracing your sadness, you will feel happiness afterwards. Para sa pageant enthusiast nga si Beer Anthony Sir Nicola, tricky ang palamangkutanon para kay Mendoza, apang maayo man ang nanginsabat ni Mendoza. So my reaction during the Q&A portion, especially to our binibining Pilipinas Miss Iloilo Karen Mendoza, that Tito Boy asked her, actually it's a complicated question because it's a two question in one. But I believe that Karen is prepared and she nailed the Q&A competition. And no matter what happens, she doesn't have regret. She is proud of what she delivered the answer. And I think that it's being proud of being a binibining Pilipinas candidate. I think what I would advise to Karen Lauren Mendoza is to join different national pageant, because being a beauty queen, it's not having just a crown or a scepter, but a purpose to join in the competition and to have the voice to what would be a betterment for our community. And I believe that that Karen has its own perseverance and hard work to join another pageant. So I think she will nail another competition. Sa pihak sang nangin resulta sang kompetisyon, wala nadulaan sang paglaom si Mendoza. Hello! Hello! Hi! Sige lang, bawi lang kasi sunod. Gindayaw naman ni Mayor Jerry Treñas ang kapag-o ni Mendoza sa pagsabak sa kompetisyon. Para sa akong motto kami in life, no? It's not always that we get what we want. It's not always that we get the prize. It is very important. It's the struggle to get to the end, no? Ito ang success in life is not really being at the top. It's really trying your best all the time to get to the top. Ang ako niya, para sa akon, she has tried very well, and I think that is enough for all of us Ilonggos to be proud of her. Ginkurunahan nga second runner-up si Meiji Cruz sang Valenzuela City. First runner-up si Gabriel Basiano sang Borongan Eastern Samar. Binibining Pilipinas Globe si Maureen Montagne sang Batangas. Binibining Pilipinas Intercontinental si Cinderella Faye Obinieta sang Cagayan de Oro. Binibining Pilipinas Grand International si Samantha Panlilio sang Cavite. Kagin Koronahan nga Binibining Pilipinas International si Hannah Arnold sang Masbate. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Iloilo City nagaisa sa bugos nga kalibutan sa kampanya Bato Human Trafficking. World Day Against Trafficking pagahiwaton sa Hulyo 30 subong nga tuig. Nawadan sang trabaho kag kapigaduhon ang masami rason kun nga ang mahapos sa mga traffickers nga mag-recruit sang tawo nga ila magamit kag mangin biktima agud maghimo sa mga ilegal nga hilikoton. Kalabanan sa mga biktima amo ang mga kababaihan kag mga kabataan. Ini ang base sa pagtuon sang United Nations International Children's Fund o kon UNICEF. Apang subong, mayara na sang layi nga nagaproteher sa kinamatarong sa mga biktima sang human trafficking, ilabi na diri sa pungsod. Inihimong Republic Act 9208 nga ginamyandahan sang 10364 o kon Anti-Trafficking Law of the Philippines. RA 9208 as expanded by 10364 or the Anti-Trafficking Law of the Philippines. So according sa layi, may tatlo ka elemento. Amo ini siya ang acts or ang ginaobra, ang means or ang mga pamaagi, ang exploitative purpose or ang ginatuyo obrahon. Dugang manibuhay, bangod sa subong madamo nang nagagamit sang social media, ini naman ang platform ang masami ginagamit sa mga traffickers sa pag-recruit. Abiso sini sa publiko ilabi na sa mga kabataan. Sumagamit no sang social media wisely, banan man naton subong no nga tungod sa pandemic no ang aton focus is ara na gidya sa social media. Ti dira sa social media ya
damo ga kalatabo nga krimen, no? Kisa amo na ang platform kung diin ga umpisa ang kalatabo ang krimen. So dapat maging wise kita. So think before you click, no? Kag usisaon tagid anay ang mga tawo nga mag-chat sa aton. Or let's make our social media account private kag para lang sa aton nga mga friends nga kilala man naton. Sa pagpanguna sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, kahapon ginlunsar na ang Blue Hearts Campaign kag sa palaabuton nga Hulyo 30 subong nga tuig, pagahiwaton ang World Day Against Trafficking. Aton nga Blue Hearts Campaign ini isa ka awareness on human trafficking. Gina-celebrate ini all over the world sang mga United Nations members. Kag ini nagpakita gid sang mga biktima, no, sang human trafficking kag kun ang cold-heartedness sang mga tawo nga naga-buy and sell sang human beings. Kaupod man sang CSWDO sa sininga kampanya amo ang Bidlisio Foundation, isa ka non-government organization nga nagabulig, kagugot nga nagakampanya batok sa human trafficking. Damo kita activities para nga may public awareness kita about human trafficking, child pornography, and violence against women and their children. Highlight sang aktibidad amo ang pagpahamtang sa mga help desk sa mga bus terminal, seaport kag airport, agud ma-record ang mga undocumented traveler kag sarang mapalapitan sa mga nagakinahanglan sang bulig ilabi na sa mga posible mangin biktima sang human trafficking. Panugyan sang organisasyon kag Iloilo City Government sa publiko ilabi na sa mga kababaihan kag kabataan nga maghalong kag indi dali-dali magpati, hibaloon ang husto nga impormasyon kag mangin alerto. Divine Singh para sa Level Up Patrol.